Palakabuhian sa pila ka manupangisda sa Bacolod City apektado bangod sa mataas nga presyo sa gatong. Yaring balita nga aton gintutukan. Kada magpalawod, masobra 20 litros nga gatong ang kinahanglan sa kada sakayan. Magluwas pa ini sa 10 litros nga reserba para sa masobra 12 oras nga pagpangisda. Busilingon, kinahanglan sa manupangisda nga si Jason sang 3,500 pesos ka budget matapos naglabot na sa 115 pesos kada litro ang presyo ng diesel sa Bacolod City. Ang problema, wala sang abusini nga kantidad si Jason, gani wala siya anay nagpalawod. Pang merde malang, huwag na kami kalakat. Buday na gagayo. May tani nga magbarato na tani ng krudo. Pero sige-sige man naman pang itatani blaw. Wala man nagpangisdang bala ni Anamor, gani palaligban ang kalanon sang ila siyam kaanak. Galinding sa turko. Para nga kay kung hindi, makabatak, bisa kapital, siyempre mangita naman rolling. Sa datos sa asosasyon sa mga manugpangisda sa Barangay Banago, sa Bugusan nga 214, 180 na lang ang nabili niyang miyembro, bangod ang iba nag-untat na pagpangisda. Kung magpalawod ka, kung palawod ka naman, hindi mo gidya maano, bala kung may pangwaon to, kung wala. Pero gasto ka lang nga gasto. Kaya siyempre ang kapangbuhian sa lawod, hindi i-fix mo. Panawagan sa pamilya sa mga manugpangisda, hatagan sila sa bulig pinansyal para makabangon. Ano gid bala ang mahimo sang LGO nga makabulig sa mga mangingisda nga hindi na magtaas gid ang krudo kay daw hindi na gid masarangan kay ang pangwaon perti kagamay kadotay. Sama sa LGU, ginaplastar na ang mga programa kasubong sa alternatibong panangabuhian para sa mga manugpangisda. Well, ang ginahimo sa syudad Subong, as much as possible, may mga programs kita nga mapabulig giyo ekonomiya bla. Obetiril Gasilio, Adrian Pretos, One Western Visayas.